Mga kabandera, ang ginabansagan ng Stop a Queen, arestado sa drug bypass operation sa kapulisan sa city proper. Dakop ang ginabansagan nga Stop a Queen sa ginpatigan nga drug bypass operation sa Station Drug Enforcement Team sang ICPS-1 kag City Drug Enforcement Unit sa Ledesma Street, Barangay Edganson City proper, ala-1:08 sang kagaw na Agosto 23. Ginkilalang arestado kay Ana Pedrajas, 48 anyos, residente sa South Poblacion Oton, Iloilo. Pinaagi sa pulis pusher buyer na baklan si Pedrajas sang isa ka plastic sachet sang ginapatian Shabu sa balor nga 8,000 pesos. Dugang nga nakuha siya nga paginakop ang 22 pagid ka plastic sachet sang ginapatian Shabu, 8,000 pesos nga drug bust money kag iban pa nga mga non-drug evidence. Sa interview sa Radyo Bandera Iloilo kay Police Captain Roque Gimeno III, iagin payag nga malapit man sa duwa ka simanang ilang monitoring antes ginkasang nasambit nga operasyon. Ang ingkasan nato nini sa subong mga alauna otso against kay Ana Pedrajas, married, and then 48 years old and resident of Oton. So damo-damo ini sa resident ka may lapas, may bakhaw, kung dindihin kay isang una. Ginabanta naman sa 70 grams ang nakumpiskar nga suspected shabu nga may ara sang estimated market value nga 467,000 pesos. Sa karon naunong ng subject person sa talatapan sang ICPS-1 kag magapangatubang ini sang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kagini si kabanderang Eric Cañizares nagabandera sa matutuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of Ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy.